Ko si Ricky, isa ko ka-guard. Sige kog pulang, ulti kog buntag gabi mo. Nanglan sa akon nga kubra. Alerto gid ko sa 24 oras. Gatikid ko, vitamin C. Ang Mighty C, labis gid pagpabaskog sa lawas. Mighty C, mabaka nga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa Mighty C, epektibo gid. Mighty C, mabaka sa mga butika. Masakitan dyan, masami na budlayan sa pag-ariya, Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa 4 Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mags 4 Biotics. Gatap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa 4 Biotics, sasig ang alibyo. Magklinika 4 Biotics na! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Philippine Standard Time, alas 6:05. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Lunes nga adlaw, Enero 20, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gihapon, sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyo mga tagbalita ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kaluan sang D3 Bio, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, magtumar sa D3 Bio sang klinika di alternatibo medisina. Natural nga antiviral kag antibacterial, gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, Chief Executive Officer sang K5 News FM Philippines, awardee sa Pasidungog 2025 sang 3rd Infantry Division, Philippine Army. Sa dugang nga headline sa balitang lokal, paggamit sang metrohan sa taxi, mandatory suno sa ato pa pagpangontrata nagakatabo sa out-of-town routes. Samtang delivery rider kag customer nga nagbaisay bangod sa parcel nagatubangay na sa barangay. Rider wala nagpasugot nga magpaariglo. Sa dugang nga balitang lokal, kaso nga reckless imprudence resulting to multiple homicide, iga-file batok sa driver sang van nga nakabunggo patay sa duwa ka babayi sa Banwa sang Saraga. Sa nagapanguna nga balita national, isa ka Chinese national arestado sang NBI sa kasong espionage o kon pagpang-espiya. Sa dugang nga balitang national, isa pagid ka Chinese vessel na si Platan nga nagapalapit sa baybayon sang Sambales. Sa balita international, pila ka mga hostage ginbuy-an sang pinakaunang ceasefire sa tunga sang Hamas kag Israel. Sa aton balita sa patagsang hirampang o kon balitang sports, Los Angeles Clippers ginlampaso ang ila sister team nga Los Angeles Lakers. Kag sa aton balita sa patagsang entertainment, host sa isa ka gag show nga si Jano Gibbs nagpanindugan matapos ginkondenar ni Estrada ang VMX. Amay tuban ang aton mga headlines sa aton nagapanguna kag nagabaga nga mga balita. Mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo, apang sa mapamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time alas 6:11 kag karon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyo mabatian, igadulong sa kaluan sang klinika DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds, and the sugar cane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibi sang pagka-diabetiko nga bawal na mag-inom sang kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka pwede gihapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix, ang pinaka-healthy nga kape. Nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa ato nga nagapanguna nga mga balita lokal, ginpasidunggan sang 3rd Infantry Spearhead Division sang Philippine Army si Doc Ramil Oy
ang Chief Executive Officer o kon CEO kag President sang K5 News FM Philippines kag Clinical de Alternativo Medicina and Wellness Center nga isagid sa matuod nga kag maalwan nga managsuporta sang Philippine Army sa pagpatuman sa mga programa para sa mga pamuluyo sang bugos nga isla sang Panay. Angot dire ang pasidungog sang 2025 ang ginpatigayon agud nga hatagan sang pagkilala ang tanan nga mga stakeholders gikan sa local government units, LGUs, naglain-lain nga mga government agencies kag pribado nga korporasyon kag organisasyon nga may tema Our Peace, Security and Development, My Commitment, Responsibility and Legacy. Suno kay Brigadier General Michael Samson, ang commander sang 301st Infantry Brigade, dako ang nangin kontribusyon sa mga stakeholders sa kadalagan sang militar agud nga madismantle o kon mapapas ang Communist Terrorist Group o kon CTG sa bugos nga isla sang Panay. Sa mensay naman ni Major General Marion Sison, commander sang 3rd ID, ginpahig sini nga nagapasalamat gid ang bugos nga Philippine Army sa tanan nga bulig nga ginhatag sa mga stakeholders nga nagtambong sa kahiwatan. Kag sa dugang balitang lokal, mandatory ang paggamit sang metrohan sa taxi bilang basihan sang pagpanukot sang plete sa mga pasahero. Suno pa kay Mr. Perfecto Yap, ang presidente sang Association of Taxi Operators in Panay o kun ATOP, ini ang kasugtanan kag pagsulundan nga ginapatuman sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kun LTFRB. Sa piyak sini, may mga nagapangontrata sa gihapon, ilabi na sa mga out-of-town routes o kun sa gwas nasang syudad, bangod malaka o kon mabudlayan sa pagpangita sang pasahero pabalik ang iban sa mga driver. Suno pa kay Yap, masami may kasugtanan o kon agreement ang pasahero kag driver kun sariin nagadepende na ini sa pasahero. Pahayag pa sang natundan, dapat sa gihapon mangin compliant o kon magsunod sa regulasyon ang mga truck taxi driver sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa pihak kabahe, nagatubangay sa Barangay Hall sa Barangay Ingoray Lapas, Sanday Alias May, 31 anyos, nga delivery rider, kag Elmore Montelihaw, nga customer naman, nga ginreklamo, nga nagpamuyayaw kag nagpanakit sa nasambit nga barangay. Subong adlaw Enero 20. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Honorable Locon Montelihaw, ang punong barangay sang Ingoray Lapas, yagin payag nga sa pagkatubangay sa duha, nangayo sang pasaylo si Elmore sa iya ginhimo sa rider. Dugang pa sang kapitan suno sa customer, nahimo niya ini tugaman sang iya kaakig kag kakibot sang iya nabaton nga parcel na kuntani foldable cabinet apang isa ka dosina nga hanger ang nag-abot kag mga kahon. Samtang desidido naman ang driver nga magpasaka sang kaso sa customer bangod nga nagbilin ini sang trauma sa iya. Ginpainwala naman sang customer ang aligasyon nga iya ginsakit ang rider. Sa police report, kaso nga reckless imprudence resulting to homicide o kon multiple homicide ang i-file batok sa driver sang van nga nakabunggo patay sa duwa ka babayi sa Barangay Tubigan, Saraga, Iloilo alas 9 kagabi, Enero 19. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Captain Dandy Ilalto, ang hepe sang Saraga Municipal Police Station, ginpahayag sini nga ginaproseso na nila ang pila ka mga dokumento agud mahingagaw file ang kaso bato kay Jerry Tolentino Gonzales, 53 anyos nga residente sang Ledesma Street, Pototan, Iloilo. Suno pa kay Ilalto nga antes pa man natabo ang insidente o kun aksidente nga ginkamatay nanday Mary Grace Mandate, 30 anyos sang Bulilaw, Mandurriao, kag Mara Heradora, 31 anyos sang Bagos City, Negros Occidental. May nabungguan man nga balay si Gonzales sa Barangay Tagbakharo, Iloilo City alas 8:19 sang gabi. Wala naman nakahibalo si Gonzales nga may nabungguan ini nga balay. Rason nga nagdiretso ini sa pagdrive o kon pagmaneho kag samtang ginausoy ni Gonzales ang dalan padulong sa proper sang Saraga. Ginagaw sini ang dalan nga ginausoy naman sang duha ka biktima nga nagasakay sa Honda Click sa Barangay Tubigan, Saraga. Dugang pa ni Ilalto nga madasig ang pagmaneho ni Gonzales sang iya sini nga van nga nabungguan sini ang duha ka biktima nga gikan pa sa Banwa sang Dumangas. Gindala naman sa Doremdes Memorial Hospital kag gindeklarar nga dead on arrival o kon DOA Sanday Heradora kag Mandate. Samtang
Samtang pagkabunggo ni Gonzales sa duha ka biktima, nagwa ini sa iya salakyan kag nagsakay sa tricycle kag nagpadulong sa Leganes Municipal Police Station. Apang gilayon man ini nga gin-turnover sa Saraga Municipal Police Station. Base naman sa obserbasyon sang kapulisan nga wala sa idalom sang impluwensya sang makahulubog nga ilimnon ng sospek sang natabo ang nasambit nga aksidente. Alas 6:17 ang aton oras. Ang masunod naman nga mga balita nga inyong mabatian, igadulong sa kaluwan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C, wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gin magtumarbesan wala sang kinanaan. Mighty C, labi nga ginpabaskog para mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health, agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hubin gihapon ang itsura. Wala pa ma-lift ang state of calamity nga gindeklarar sa probinsya sang Iloilo bangod sa dinggi sa nagligad nga tuig. Ini ang ginkumpirmar ni Dr. Rodney Labes, ang Iloilo Provincial Health Officer sang IPHO. Suno sa doktor nga nagapabilin sa gihapon nga yara sa outbreak level ang kaso sang dinggi sa probinsya kung sa diin naglabot na sa 105 ka mga kaso ang na-record subong nga tuig nga mas mataas ang 19% kung ikumparar sa nagligad nga tuig. Dugang pa niya nga base sa latest data, napulo na lang ka mga banwa sa 43 talan ka mga local government units sa probinsya sa Iloilo ang wala pa sang na-record nga dengue cases. Padayon naman sa karon ang monitoring nga gidahimos ng IPHO para sa masunod nga Morbidity Week reporting. Sa dugang balitang lokal, 315 akong 315 ka mga wanted persons ang naaresto sang Police Regional Office sa PRO 6 humalin sang Enero 1 tubtob Enero 15, 2025. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson o kontag pamaba sang PRO 6, ginpayag sini nga sa 315 ka naaresto, 43 diri ang most wanted persons kag 272 akong 272 naman ang other wanted persons. Sa data sang PRO6 nga sa kay Solis nga ang Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo ang may pinakamadamo nga naaresto nga may 149 akong 149, 62 akong 62 sa Iloilo Police Provincial Office sa IPPO, 30 sa Capiz Police Provincial Office sa CPPO, 20 sa Antique Police Provincial Office sa ANPO, 19 sa Bacolod City Police Office sa BCPO, 18 sa Iloilo City Police Office sa ICPO, Napulo sa Aklan Police Provincial Office, 5 naman sa Guimaras Police Provincial Office, kag 2 naman sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Regional Field Unit. Sa pihak nga bahin, ang masunod naman nga mga balita nga inyong mabatian, igadulong naman sa kalwan sa Klinika DTX 500. Para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiyon sa kagabihon, mag-Klinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ni para makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Gen pangunahan ni Kalinog Mayor Francisco Ico Calvo ang pagpakaon sa masobra 4,000 ka mga pumuluyo sang banwa kadungan sang Hinirugyaw Sugid na Dunay Festival sa nasamit nga banwa. Ini ang pinaagi sa tuigan nga agapi event sa pagsaulog sang nasambit nga kapistahan sang banwa. Suno kay Calvo, naghanda sa madamo nga mga pagkaon ang local government unit sang Kalinog, agud ipakaon sa linibo ka mga pamuluyo nga nagtililipon, agud nga magpasalamat sa bugay kag kabuganaan nga ginhatag ni Senior Santo Niño. Dugang pa sa alkalde nga ang agapi ang nagakahulugan nga selfless o unconditional nga pagpalangga nga ginapakita sa mga Kalinognon pinaagi sa pagtrato sang kada isa nga tululupong o kun alalangay. Nahibroan nga kaupod ni Mayor Calvo nga ginpaunahan ang kahiwatan amo ang parish priest sang banwa nga si Father Tom Delicara nga amo man ang nagumpisa sang hirinugyaw sa Immaculate Conception Parish Church. Lito naman kita sa aton pinakaulihing balitang lokal, nagdangat sa 17.8 million pesos ang balor sang ilegal nga droga nga na-recover o nakumpeskar sang kapulisan sa bugos nga Western Visayas humalin sang Enero 1 tubtob Enero 15, 2025. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson o tagpamaba sang Police Regional Office sa PRO 6, ginpahayag sini nga sa 2,630 ka mga gramos o 2,600
630 grams ang shabu kag 11 grams ang marijuana ang na-recover. Suro pa kay Solis nga 196 sa 196 ka suspect ang naaresto sa 157 o 157 ka police operations nga ginpatigayon sa sulod sang 15 ka adlaw. Ang Iloilo Police Provincial Office sa IPPO naman ang may pinakadako nga nakumpiskar nga may 5.8 million pesos. Ginasundan sang Iloilo City Police Office sa ICPO nga may 5.4 million pesos. Bacolod City Police Office sa BCPO nga may 3.1 million pesos. Kag Negros Occidental Police Provincial Office sa NOCPO nga may 2.5 million pesos. Samtang ang NOCPO naman ang may pinakamadamo nga naaresto nga may 86 o 86 ka sospek. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:22. Balitang National. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa ato nagapangunang ang mga balita nasyonal, mga balita sa palibot sa pungsod ginadulong sa Kalwan, sang Klinika DTX Beauty Soap. Para sa mga luyag magputi kabaghamis ang kutis, mag Klinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig ba ini para makalikaw kita sa mga balatian sa panit kasubong sang buni, katikati, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap. Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal, arestado ang National Bureau of Investigation o kon NBI sa kaso nga espionage o kon pang-espiya ang isa ka Chinese national. Na-recover man sa mga otoridad o iban pang mga equipment nga gingamit sa pagpang-surveillance sang naglain-lain nga military sandig sa IDCA sites. Ini ang ginanunsyo sa ginpatigayon nga press conference ng Department of Justice, Armed Forces of the Philippines kag NBI subong nga Lunes. Sa dugang balitang nasyonal, nagpalayo sa baybayon sa Zambales ang China Coast Guard kan CCG vessel o kon CCG Vessel 5901 nga kilalaman bilang Monster Ship sang Domingo apang may isa pa ka Chinese vessel nga nagpalapit sa lugar suno sa Philippine Coast Guard kan PCG. Suno pa kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea Commodore J. Tariela nasiplatan nga nagapalayo ang CCG 5901 sa sakayan sang PCG. Ginabanta alas 3 ang hapon apang may bago naman nga CCG-3304 nga nagapalapit sa baybayon sang Zambales. Dugang paniya nga sugod sang alas 9 sang gabi ang CCG 5901 ang ginbantayan sa ginabanta nga distansya nga 95 nautical miles gikan sa baybayon sa Zambales kag ang CCG-3304 ang yara sa 65 nautical miles. Kaangay sang master ship ginpahayag ni Tariela nga ang bag-o nga gin-deploy nga Chinese vessel o kon CCG-3304 ang mas dako kon ipaanggid sa pinakadako nga PCG vessel nga BRP Gabriela Silang nga madugay na nga nagamonitor sa mga Chinese ships sa nasambit nga lugar. Samtang ini nga bahin sa aton mga pagbalita, ginadulong naman sa Kalwan sang Klinika Dio Fresh, Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gid magkalipat magamit sang Klinika Dio Fresh, Dio Roll-On para nga preska gihapon ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48-hour protection kontra sa bahong balhas. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Ginpaginwala sa palasyo sa Malacanang ang aligasyon ni former President Rodrigo Roa Duterte nga may irregularidad sa 2025 national budget. Gintawag naman nga malicious and criminal sa Malacanang ang aligasyon sa anay presidente. Unang ginpahayag ni Duterte nga isa-isa ka press conference nga ang 2025 General Appropriations Act ang ginpirmahan nga may pila ka mga butang nga ginbilin nga blanko nga suno sa iya kaangay sang paghatag sang blanko nga tsike sa gobyerno. Sa pahayag pa sini ni Duterte, ginpahayag nga invalid kag unenforceable ang plano nga paggasto. Sunod naman sa kay Executive Secretary Lucas Bersamen nga ang pagpalapta sang mga piki nga balita isa ka akto nga malisyoso kag dapat nga pakamalauton bilang kriminal. Dugang pa niya nga mahimo nga tanawon ang 2025 national budget sa website sang Department of Budget and Management nga nagapakita nga wala sang programa, hilikoton o kon proyekto nga may blanko sa appropriations sa maid-id nga ginusisa nga layi.
Saylo naman kita sa dugang nga balitang nasyonal kag sa aton pinakaulihing nga balitang nasyonal. Ginainganyo sang Department of Social Welfare and Development kan DSWD nga mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program kan 4Ps nga iparehistro ang ilang mga kabataan nga nagaedad 0 to 5 sa Philippine Identification System kan PhilSys. Nagpahanumdom ang DSWD nga requirement ang pagparehistro sa Philippine Identification System agud makabaton sang financial assistance halin sa 4Ps. Suno sa direktor sang 4Ps nga si Gemma Gabuya, ang pagparehistro ang may katuyuan nga mapasiguro nga matuman nila ang mga requirements nga kinahanglanon sa cash grant samtang ginabuhinan ang barrier sa identification sa temprano nga edad. Mahimo man magparehistro sa PhilSys sa mga barangay hall, sa mga mall, eskwelahan kag mga daycare center nga gindesignar bilang registration sites. Balita International. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa aton balita international, ginadulong sa kalwan sang Extend the Food Supplement for Men with Maca and Clavo Waska. Para ini sa permilang ginakapoy, kag madasig lang kapuyon, kag parang magtaas ang libido, mag-extend the food supplement na. Nagapaayo man sang sirkulasyon sa aton dugo. Extend the Food Supplement for Men. Ginbuyan sa Hamas ang tatlo ka mga bihag nga Israel or Israeli nga ginbuyan man sa Israel ang 90 ka mga bilanggo nga Palestinian subong sa nakaligad nga adlaw Domingo. Ang unang adlaw sang ceasefire nga nagsuspender sang 15 ka bulan nga inaway sa tunga sang Gaza Strip kag subuman sa Israel. Ginhugtugutan naman sang kasugtanan ang Palestinian nga magbalik sa ginbombahan nga mga pumuluyo agod nga magsugod sa pagtukod liwat sang ila mga panimalay samtang ang mga relief truck naman ang ginpasugtan nga makasulod. Naglunsar naman sang mga pangatake bilang selebrasyon o nagpatigay naman sang palupok bilang selebrasyon samtang ang mga bus ang nagadala sa mga hostage nga Palestinian nagabot sa Ramallah sa West Bank kung sa diin linibo ka matawo ang nagahulat sa pag-abi-abi sa ila. Sa piyak nga bahin, ginpakamalaot ni Pope Francis ang Domingo, Enero 19, ang plano ni President-elect nga si Donald Trump nga mas mapaskugon ang pagpatuman sang imigrasyon sa bugos nga Estados Unidos sa mga inadlaw pagkatapos sang iya inaugurasyon. Suno sa iya nga mangin isa ka disgrace kung si Trump ang magapadayon sang iya plano. Ang Santo Papa amo ang leader sang 1.4 billion nga mga katapos ng simbahan kag masami nga nagahalong sa pag-intra sa mga isyu sa politika. Madumduman nga ginhimo sang Papa kung Santo Papa ang pag-abi-abi sa mga migrants nga isa ka tema sang iya halos 12 ka tuig nga pagka Santo Papa kagin pa kamalaot niya anay ang retorika ni Trump batok sa mga imigrante sang nagligad nga 2016 election kag nagsiling nga si Trump ang hindi Kristiyano sa iya pagtamod. Ang mga incoming nga officials sang administrasyon ni Trump ang nagsiling man sang Sabado nga ang President-elect ang nagabinag-binagliwat sang iya mga plano para sa immigration raid sa Chicago sa masunod nga semana kasunod sa mga report na hanungod sa nasambit nga plano. Balitang Sports. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa aton balita sa patag sang hinampang. Ginadulong sa kalwan sang Klinika Spur Biotics. With 80 billion CFU sang good bacteria o kun probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, magklinika Spur Biotics. Nagabulig ginitinlo sa aton tiyan kag kulon agud makalikaw kita sa madamong ang mga balatian ilabi na ang colon cancer. Klinika Spur Biotics, the fortified probiotics. Ginlampaso sang Los Angeles Clippers ang Los Angeles Lakers sa ilang home court sa score nga 116-102. Ginpunahan sang veterano nga shooting guard nga sang Clippers nga si Norman Powell nga nakascore sang 22 puntos, 4 ka rebounds kag 3 ka steals. Samtang sa nalutos naman nga Lakers ginpunahan ini sang pinaka malam nga players nga si LeBron James nga nakascore sang 25 puntos, 5 ka rebounds kag 11 ka mga assist. Yara na sa ikalima nga pwesto ang Clippers nga may 24-17 win-loss record kag ang nalutos naman nga Lakers ang nagpanaog sa ika-anom nga pwesto nga may 22 ka daog kag 18 ka mga kalutusan.
Balitang Entertainment. Sa ato naman balitang showbiz, nanindugan para sa VMX si Jano Gibbs matapos nga ginkondenar ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang streaming platform bangod sa ginapahayag nga pornographic content kag pagpanghimulo sa mga aktor sini. Ang VMX o kung mas kilala bilang Viva Max, ang isa ka Filipino content streaming service nga naga-produce ang pelikula, TV series, concerts, special interest titles kag mayaraman sang 12 milyones nga mga subscribers sang humalin o kon humalin sang December 2024. Madumduman nga ginpakamalaot ni Estrada ang subscription-based streaming service sa iya sining privilege speech sang Desyembre angot sa pag-normalize ang pornografiya kag lakip na ang inabaton nga mga report nga ginaaligar ang pagpang-abuso sa tunga sa mga artista. Sa isa ka press conference para sa iya nagpadulong nga VMX Gag Show nga Wow Mane, ginpangmangkot si Gibbs nahanungod sa mga komento ni Estrada batok sa nasambit nga plataporma. Si Gibbs ang host sang Sexy Gag Show sa diin siya ang nagamoderate sang serye sa mga hampang kag gags upod pa ang iban nga mga aktres. Samtang sa ato naman pinakamaayong balita sa Isaias 41:10 nagasiling, hindi ka magkahadlo kay kaupod mo ako, hindi ka magkabalaka kay ako ang imo Dios, pabaskugon ko ikaw kag buligan, proteksyonan ko ikaw paagi sa akon gahom nga magaluwas sa imo. Philippine Standard Time, alas 6:33. Gagamay tubano ang kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bio Evening Newscast. Good evening sa aton maukod nga tagpalamati kag live viewers sa karon sa aton dira nga mga K5 Iloilo Solid supporters Chapter 1 and Chapter 2 ang iban ara sa abroad mga ka-K5 happy listening and happy viewing, and of course sa aton sa nga Western Visayas Transport Cooperative akong WVTC patrollers nga nagatutok gid sa aton sa nga pagpangalagad sa aton man nga mobile taxi patrollers nga nagatan-aw kay Mami Immaculate sa distrito sang La Paz, dira kay Ma'am Marisol Baluro Casiple sa distrito sa Haro, in particular sa Barangay Balabago Haro, kag sa iban pag naton nga ka-K5 kag kay ka-K5 Ben Hermano nga nagatutok sa aton sa nga Facebook Live. Mga ka-K5, padayon kamo nga mag-like, mag-follow kag share sa amon official social media pages, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Makitaan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course sa amon TikTok account. Bantayan ang mga programa sa K5 News FM Iloilo sa gabi, alas 7:09 ang palatuntunan Funpal upod kay K5 Tritisoy. Alas 9:30 ang K5 Night Watch upod kay K5 June Kapulot. Ang aton mataw mga drama rihas mabatian alas 4:30 sa hapon. Sa ngalan, sambugos nga puwersa sa K5 News Center. Kami ang inyong matagbalita, ini si K5 Sani Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. K5 News FM.